Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamong inyo salamat. Mga kapuso sa Bacolod City naman, pila ka mga residente nagareklamo sa pagtaas ng bill bangod sa ginabahayag iligal nga pagtap sang kuryente. Mas sobra 800 nga nagatap sang kuryente na dakpan sa Bacolod City pati man sa pinakabahin sa Negros Occidental. Yaring balita nga itong gintutungka. Apektado ang pila konsumidor sa kuryente bangod nga ginadugang sa ila bill ang system loss nga tugas ang pagpangawat sang kuryente sa postes ng power distributor. Kasubong na lang sa Negros Power. Ang 8.25% nga system loss, muna siya ang maximum na pwede ma-recover sa through a rate sa bill natin. Average na mga 10 million a month. Gina-share na, ginatungan na. Sang damlag lang, nakabaton sang demand letter gikan sa Negros Power ang konsumidor nga si Elaine sang barangay Mansilingan, Bacolod City nga may kapin 49,000 pesos nga balayran sa differential billing. Santo sa sulat sang power distributor, illegal ang koneksyon sini sa linya sang power distributor hubalin sa Agosto 2024. Abi nila may jumper or may illegal ang amon nga kontador. Pero supposed to be wala man. Kaya ang tao da sa balay, si mama lang nga senior, kag duha ka bata. Duda sini, posible may nagatapagid nga iban sa iya kontador. Sunod sa Negros Power, naglabot sa 860 kabalay sa ila franchise area sa Bacolod City kag Negros Occidental ang nadakpan nga may illegal nga nagatap sang kuryente. Mas sobra, katuwa sa mga nagkaladakpan ang aras sa Bacolod City. May pinakadamong illegal connection sa Barangay Mansilingan nga may 90. Ginasundan sa Vista Alegre, Banago, Barangay 2, kag Takuleng. So in the process pa ang filing case sila. Hindi na ako mamagulat nga padalan ka mo demand letter. Kung pwede, may kanton lang kamo sa among opisina. Ang illegal nga pagtap sa kuryente makabig nga paglapas sa RA 7832 ukon ang Anti-Electricity Pilferage Act of 1994. Kag may penalidad nga 6-12 katuig nga pagkapreso. Ang iban nga nagpatakod sang submeter. Ang makabig gihapon nga illegal tapping. Kung ano, tiway mo kami nangawat kay kuryente, nakatats yung dabayad man kami sa amon nga binulan, di bala? Dapat amo na ilang lantawon daw, nag-aatat sa mga pusti-pusti. Sunod sa Bacolod City BFP ang madata nga pagpangawas sang kuryente ang masami ginatunaan sang sunog. Top causes naton is electrical in nature. So kalabanan sina sir kay tungod nga wala na proper takod kag wala nakaagi sa insakto nga proseso. So naga-cause kita sang sunog. Opo, kay Rinald Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.